Ginpasakaan sang anonymous o kunsang graft complaint sa Office of the Ombudsman si Health Secretary Ted Herbosa kag duha pa ka opisyal sa Department of Health inikaangot sa paggamit sa mga ini sa 98 million pesos nga pondo sa gobyerno para sa isa ka radio program nga nagserbe bilang ila plataporma sa ila personal publicity. Ang nagareklamo nagpakilala bilang kabahin sang Alliance for Clean and Transparent Government o Gov nga nagpasaka sang administrative complaint bato kanang Herbosa, Assistant Secretary Albert Domingo kag Director Tina Marasigan. Sunod sa complaint, gingamit sa mga opisyal ang radio program para sa kaugalingon nga publicity sa baylo nga para kuntani sa health promotion lamang. Kabahin man sa reklamo ang alegasyon nga mayara sang conflict of interest. Bangod ang asawa ni Director Marasigan ang executive sang kompanya nga nagahatag sang content sa radio station. Sa bahin naman sa Department of Health, ginathag ni Assistant Secretary Domingo nga wala pa mga inisa na baton nga kopya sang reklamo kag suno pa sa iya ang ila anchoring kag hosting ang ginsunod sa patakaran sang gobyerno. Samtang pahayag naman Herbosa nga legal kag transparent ang paggamit sang media platforms ng Department of Health kag nagsunod ini sa procurement laws kag media ethics.